Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Bag-o ginlubong patay, ginbungkal, ginaligar, ginhimuslan. Anom tubtob na pulo ka kilo sa ilegal nga droga na deliver sa probinsya suno sa kapulisan. Sa balita nasyonal, Senator Amy Marcos ginapa-imbentaryo ang puti nga sibuyas Bombay. Panawagan niya magpatuman sang lockdown matapos makarecord sa 4 ka kaso sang monkeypox overacting suno kay Dr. Solante. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 30, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower. Pawing na mga ka-action, mga aga-action doors. Yes, may aga si Action Boy kag sa mga ka-action ta. Good morning, Gil. Yes, good morning dira sa aton nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow and share sa aton nga FB Live, no? Kag karon nga adlaw Agosto 30. Dali na lang, no? Doga hawid-hawid pa ang tiempo muerto blang nga bulan. Kaya hasta kita sa 31 eh. Pero ti karon nga adlaw ya. Boss na malang last day na. Last day na lang boss, no? Gadalali na ning iban mo, no? Gadalali na blang nga matapos na ning bulan sa Agosto kay puwerte gid ka puraot, no? Karon nga aga kadaan, karon nga adlaw may pagsaka pa sa presyo sa produkto sa petrolyo. Sus Mario. Kadako galin, abi Kadako. ko. Hi, ako si Boy Duran. Kaya Size ang diesel perting pasaka. Gin panubuan nila kita sa mga nakaligad. Gin amat-amat lang na panubo blang ang ginagmay-gagmay. Ginulpi nila iyap saka. Perte Pero hindi na. naman intindihan ang aton nga kwan, ang presyo ni isang produkto sa petrolyo. In short, wala gyapon nagnubo. In short, grabe gid dyan eh. Perting Nagsaka dyan. Kaya pa mga 6 pesos, di ka na imo kita yaman. Ano. Kapurgait naman yung mga diesel. Ha? Purgait naman yung mga diesel. Ang diesel, sobra size, no? Ang gasolina, guro mga 1.20 mo na, Dama mo 1.60. na, hasta 2 pesos. Di ka nagligal, ginapanubuan nila, pero tisubong yan, panubuan nila taga 80, panubuan pesos, subong yan, gulpihon ka 6 pesos. Tumpilak na naman ng aton nga mga kuan especially ni mga drivers naton blas ng di pasay nga salakyan, mga round trip naton kay tinga ginagatughong sina kuan mo diesel mo. Correct. Hindi na intindihan. Sige lang anyway. Sige lang Ito daw. Wala ka. Padayon Sige lang bato Alex Montesa, maayong agad ra sa imo. Kay Nelny Realista. Oy, maayong agad sa imo. Aga pa da siya kuano. Gani, do ka daw siya customer kag Action Boy actually. Gani. Kabongga siya. Aga pa siya meeting sila ni Action Felix. Ang galing, meetings lang nga duwa. Atia Kim Eriman, mga agas, Lazar Sumugat. Kaginatamyaw taman, akon nga classmate, Remy Bailon Lobrido, happy birthday, karon nga adlaw, no? Rem, happy birthday sa imo, no? Birthday! Classmate ko man ni siya, action doors mo, sa bago, bla. Oo, especially pa namin, holin kay Teresa Linaha Kayaw. Ay, basta mo na yung information niya, halin niya Information, halin na iya kay... Office of the, Office of the Marites. So, happy birthday gid sa imo, Remy Bailon Lobrido. Okay? Sige. Kag dira man sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man. Kay Melile Oligo.
Raymar Beranyo Lingoste sa Hagimit dira, Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira man sa kay Atiya, si Atiyara na, no? Aga pa siya nagabugtaw. Kay Tano Gisok, good morning man. Of course, ara na si Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo dira, good morning sa inyo sa Minnesota, USA. Subong man kay Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning sa inyo. Kay Arizona si amigo naton Juan Bol Gallo, morning man dira, kay Madam Alma Alvarez Gallo dira naman sa Las Vegas, Nevada. Good morning. No? Homa Lumena, kag sa kay Ma'am Luing Melos, kag Melchor Melos dira sa may Bago City, kay Chay Indring da maayong aga. Hindi na. Andrea Huelar, good morning man sa imo, no? Sa mga pakaisada ni Ma'am Luing sa kapihan ni Pipit la, maayong aga. Sa Bantayan, asan kapihan ni Pipit? Sa Bantayan. Bantayan, Bantayan Park. Dito ka kadto ha? Okay. Sa kapihan ni Pipit. Pangitaon ko ginayang kapihan ni Pipit. Correct. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginbungkal ang pansyon kag ginukay pang sulod sang lungon sa Kabankalan Public Cemetery kag may aligasyon pa nga ginhimuslan ang bangkay ni Gloria Fabriga, 67 anyos kag residente sang Barangay 4 sa amuman nga syudad. Si Fabriga nga sadto anay nagabaligya sang isda sa merkado ang napatay bangod sa balatian kag ginlubong las 5 sang hapon sa Agosto 28. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabankalan City PNP, las 8 sang kahapon sang aga sa nadiskubrihan sang sepulturero nga nahantal sa ibabaw sang pansyon ang bangkay ni Fabriga kang iya sininga lungon. Nagapati si Cruz nga mahimo may ginapangita nga gamit ang mga suspetsado rason kung nga ginukay ang sulod sang lungon kag gingisi man ang ginputos nga plastik sa lawas sang napatay. Nagdesisyon naman nga ibalik sa sulod sang lungon ang bangkay kag gilayon nga ilubong balik sa ginbungkal nga pansyon. Na-discover to kanginang umaga ang casket kag ang cadaver sang ila pa relatives ara na gid sa sagwa sang pansyon. So pang imbestigar namo nabala namo na inigaling cadaver ginlubong kapon around 5 PM. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz sang Kabankalan PNP. Ginpahayag sang sepulturero sang Kabankalan na Public Cemetery nga wala sang gate ang daan nga patio kag bisan sino lang ang nagasulod diri labi na kun gabi. Suno kay Noel Hipolani, 63 anyos sa masobra isa niya kadekada nga pagtrabaho sa patio. Ini ang unang nga tion nga natabo ang pagbungkal sang pansyon kag pag-ukay sang lungon. Sa pagsaysay ni Hipolani sa Action Radio Bacolod, las 8 kahapon sang aga Agosto 29 sa nagpadulong sa patio ang isa ka lalaki kay nagpamangkot kung sa diin malapit ang ginbungkal nga pansyon. Pahagman sa nga sini nga persona nga may nagsugid lamang sa iya nga mga lalaki sa amo nga insidente. Pagalibot ni Hipolani nakita niya nga wala na sa nga panapton ang bangkay ni Gloria Fabriga kag ginkuha na sa lungon. Alegasyon pa ni Hipolani mahimo ginhimuslan ang bangkay bangod may kawayan nga nadasok malapit sa iya kinatawo kag ang masking tape nga ginigot sa iya nga paa ang nagginumon na. Sa ibang banaton nga balita lokal, ginbulgar sa kapulisan nga 60 ka kilos ang shabu ang gindeliver sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silay City PNP, kalakip sa supply sang droga nga nagsulod ang masobra sa 3 ka kilos ang shabu nga nakumpiskar sang Domingo sa siyudad San Silay.
Dugang pa ni Daroca, ini nga impormasyon ang base man sa intelligence monitoring sang kapulisan. Ginako naman sang hepe nga nakapanagtag na sa supply ang mag-utod nga dumdumaya antes nadakpan sang sa bypass operation sang nagligad nga adlaw. Sa impormasyon man nga nakuha sang kapulisan, ang supply sang droga ginakarga sa mga delivery truck nga nagadungka naman sa mga pantalan. Ang supply naman sang shabu ang ginatabo lamang sang courier sa mga naligwin nga lugar sa siyudad sang Bacolod. Nakumpiskar ang masobra 3 ka kilo sang shabu sa duha ka separado nga buy-bust operation sa siyudad sang Silay, Negros Occidental, nagligad nga Agosto 28. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station, konektado ang duha ka mga buy-bust operation bangod kalakip sa isa ka drug group. Ang 3 ka mga nadakpan. Una na nga nadakpan sa Barangay Lantad, siyudad sang Silay, ang mag-utod nga Angie Dumdumaya, 30 anyos, kag Angeline Dumdumaya, 25 anyos. Na-recover sa mag-utod nga Dumdumaya ang 2 ka kilo kag napulo ka gramo sa ginasuspechuan shabu nga nagabilis ang 13 milyones 668 mil pesos. Samtang pasado las 9 sang nagligad man nga gabi, nadakpa naman sa kapulisan si Mark Villarin o Villaran, 36 anyos, sa Antonio Luna Street, Barangay 1 sa mga syudad. Si Villaran ang nadakpan matapos mag-deliver sa 1 ka kilo kag 112 ka gramo sa illegal nga droga sa entrance sang Maliri 2 subdivision nga sakop naman sang Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Ang droga nga nakumpiskar kay Villaran gabili naman sang 7 milyones 561 mil 600 pesos. Samtang ginpahayag ni PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis nga dako nga accomplishment kag dako ang epekto sa supply sang illegal nga droga, ana kumpiskar sa siyudad sa Silay sa din madamo ang posible nga mga downlines sa nagkalalakpan nga ginakabig nga high value individual ang maparalisa ang operation bangod wala sang kuwaan nga supply. Suno kay Solis, hindi pa nila madeterminar sa karon kung ang supply sang droga nga nakumpiskar sa mga suspitsado ang ginapreparar para sa Mascara Festival. Padayon man nga nagamonitor sa karon ang kapulisan sa posible dalagko pa nga mga volume sa illegal nga droga nga nagasulod sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Madumduman nga nagdangat sa 21 milyones pesos nga balor sa shabu ang nakumpiskar sa buy-bust operation sa makatapos ang Regional Police Drug Enforcement Unit kag Silay City PNP sa siyudad sa Silay sa sulod sa isa lamang kadlaw sa Agosto 28 sa din 3 ang nagkalalakpan sa 2 ka separado nga mga operasyon. Nakita na ang bangkay sa 11 anyos nga bata nga babayi matapos na lumos kaupo ng Iloy sa overflow sang Libertad, Barangay Maaw, siyudad sang Bago, pasado launa sang hapon sang kahapon Lunes. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Dr. Mary Jean Ortizo, ang head sang DRRMO Bago City, nga nakita ng batang ginkilala kay Maria Ella Gargaseran sa pangpang apang wala na sang kabuhi. Suno kay Ortizo, nagapabili naman nga missing ang 43 anyos nga Iloy nga ginkilala kay Mayra Gargaseran. Sa pagpangusisa ni Ortizo, nagpanglabang mag-Iloy sa overflow sa gulpi nga nagsaka ang tubig tungod sa madamol nga pag-ulan. Dugang pa ni Ortizo nga may tsinelas na gintinguan nga malabot ang mag-Iloy apang tungod sa makusog nga daludo sang tubig, ginanod sila nga duha. Naguntat na ang search and rescue operation sang otoridad apang mabalik sila subong las 7 sang aga. Patay man ang isa ka babae sa aksidente nga nagluntad sa Zone 4 sa Barangay Hilamunan, siyudad sang Kabangkalan, pasado alas 9 sang aga sang kahapon Agosto 29. Ang biktima ang gikilala kay Riza May Buerom, 27 anyos, kag residente sa Sitio Dulong, Barangay Hilamunan, sa amuman nga siyudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabangkalan PNP, sakay sa NMAC nga motorsiklo si Buerom, kag papauli na kuntani sa nagluntad ang aksidente. Madalom nga pila sa ulo ang naangkon ni Buarong kag ginhingagaw padala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival sa attending physician. Ginpaatag naman ni Cruz nga wala ginluthang si Buarong tuhay sa unang nagkuha nga impormasyon bangod nga wala sa may nakita nga pilas tugas ang pagtiro sa lawas ng biktima sa iniang gindala sa ospital. Dugang pa ang isa ka mabaskog nga lupok nga nabatian sa mga residente ang mahimo halin sa motorsiklo nga ginamaneho ni Buarong. Patay ang isa ka lalaki sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sa Barangay 5 Banwa sang Isabela, pasado las 9 sang aga sang Agosto 28. Suno kay Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police sang Isabela Police Station, wala pa nakilalaan ang biktima bangod wala sang may nakitaan nga identification cards. Dugang pa ni Balinario, mahimo madasig ang pagpadalagan sang biktima sa motorsiklo, rason kun nga nagdiretso kag nagbunggo ini sa waiting shed. Bangod man sang impact, nagdiretso ang biktima sa kanan
kriminal kag nagsampaw sa iya nga ginamanehong motorsiklo. Madalong nga pila sa itsura kag ulo ang gintunaan sang kamatayon sang driver. Nagpakiangot na sa tagdumalahan sang Rusi ang kapulisan kag base sa chassis kag engine number na ibaluan nga nakarehistro sa pangalan nga Rowena Alconera sang Barangay Moises Padilla o kon Barangay Moises Banwa sang Moises Padilla ang motorsiklo nga ginamaneho naman sang biktima. Samtang di buenas nga wala naigo ang bala isa ka 51 anyos nga mangisda matapos gintiro sa makadua ka beses sa hinablo sa pakaisa sa Barangay Talaban, siyudad sa Himawayan. Ang ining ginatiro gikilala sa kay Joper Napulan, 51 anyos. Isa ka mangisda samtang ang nagtiro naman siya gikilala kay Aldren Magbato, 35 anyos. Sunod sa report sa Himawayan PNP, nagpadulong sa police station si Napulan agud magpanugid angot sa ginhimo ni Magbato. Sa investigasyon sang kapulisan, wala naghang panay ang suspek kag biktima matapos ginpang-utod ni Magbato ang mga ipil-ipil nga matanom ni Napulan. Rason gin saway niya ini. Ginkuha ni Napulan ang patalom gikan sa kay Magbato samtang si Magbato naman nagpauli sa ila balay kag nagkuha sang wala na ibaluan nga kalibre sang armas lutang kag gintiro si Napulan. Sa karon nakahunong na sa kustodiya sa Himawayan PNP si Magbato pagkadaw sa paidalom sa medical examination. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagsurrender sa 2 Agosto 27 sa Binalbagan Police Station si Rex Salme, 67 anyos, ang sospetsado sa paglabo nga nagresulta sa kamatayon sa iya umagad nga si Eric Galupe, 37 anyos, sa 2 Agosto 24 sa Purok Cadena de Amor, Barangay San Isidro, Banwa sang Pontevedra. Kung madumduman si Salme ang ginatudlo isa sa mga sospetsado sa paglabo nga nagresulta sa kamatayon sa iya umagad nga si Eric Galupe. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Salme nga himo niya ang krimen bangod sa ginaligar masami ginahangkat away ni Galupe ang iya bata nga si Bobby Salme. Away sa duta kag kasapatan ang gintumod nga mga rason ni Salme nga maugat sang ilang nga hindi paghampanay sang biktima, rason nga nahimo niya ang krimen. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Senator Amy Marcos ginapaimbentario ang puti nga sibuyas Bombay. Samtang panawagan ng mapatuman sang lockdown matapos makarecord sang 4 ka kaso sang monkeypox overacting. Sunod kay Dr. Solante. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
News ng Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwen. Morning dira kay Ma'am Elizabeth Gamala, kag kay Remar Hicano Halyasgo. Masal Valladolid, no? Sian Recosana Llamos from San Carlos City. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, ginatamyaw ni Miss Jinky de Alagdon. Sige, Action Doors. Dennis Tuestro, good morning man sa imo. Dara sa may Wood Fire Bacolod. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Sige. Kay Miss Jinky, may aga ko na sa iya pamilya. Kay mama niya, Lulit Yalagdon, Papa Joe, Kirina, Aldrich John, Cherry Che, Cherry Lynn, Grazel May Villar, Lackley, Jen Yalagdon, Jay Nagor, Florence Mallorca Refuela, Tali, Casanya, Annabel Rafaela, kay sa Tranya family niya sa DSB. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Roberto Docado, good morning man. Condolence ko no sa family Gaudite ko no. Oo, kay nagtaliwan si former councilor Blatcharit Gaudite bla. Okay. Muning Iloy nila. So nagtaliwan ni si former councilor ni sa Bago City, no. So condolence sa pamilya Gaudite. Family ha. Kay Roberto Castillo, good morning sa imo. Ara siya kuno ko pamati sa may merkado sang DSB. Anong nabaligay daw? Away ka ba? Basi siguro ara lang siya samtang pamalingki siguro bala pamakal siya basi monitor siguro. Or basi baligya man siya. Kay Rosemary Valuis, good morning. Musta lang da kuno kay Tito Lando Valuis niya sa Isabela. Diding Alhamiento, good morning man. Ray Flores Barrioga, Elvira Hilogo, good morning. Kay Rona Rihida Trava, good morning. Yes, morning. Kay duhalin pa mi sa religal ang tamyawanay mo sa advance 53rd birthday sang Domingo. Gintamyaw na ni Alex Montesa si MGS Candido. San Ogin ang birthday. Basibla sa mga Oktubre pa ning halayas ang advance birthday yan nga like on December pa charot. Very advanced. Abi mag-greet ka ni Alex yan nang sa adlaw na ba sang birthday bala. Na nung mga advance ka i-greet na sa iya advance happy birthday sa i-message na siya. Griyat lo mabasa tadi sa advance happy birthday mo karon i-greet na siya sa imo da ang advance happy birthday kun diriya sa aton niya sa comment mo sa adlaw na sang birthday ha. Kay Michael Jun Season si Maninoy mapuli ni guro sa October naman niya. May tani sila na mag-greet ka advance happy birthday kung buwas na. Okay lang kung buwas mo nang pinabasahan ko na ni sa Domingo. Sige lang basi mo na siya ka-excited. Excited siya pang excited. Tito Vinji Isuelan, good morning dra sa inyo sa may Sagay City, may agagid. Kay amo ni sang si Tito Vinji, amo siya asawa ni Tita Gina. Nagaling Tita Gina. Okay. Atong sa punta Sagay. Yes, sa mga CHO. Thank you, gidliwat dra sa Sagay CHO ha, nga nagbuligid sa amon nga medical mission. Okay? Si Inday Blaza, good morning man. Billy Albay, good morning sa imo. Elgar Flores, good morning from Sitio Olimbo, Barangay Kalapi, Hinigaran, good morning. Kay Dennis Roma, good morning sa imo Dennis Richard Roma. By the way, taka matamyaw gali happy Thursday gali. Yes, thank you Action Boy and happy Tuesday sa imo. You know what? Because I really love Thursday. Charis! Gadali ka na magsipagkuhan September. That's why. Kasi September 1, ginabala sa excited. Diba? Sino ba excited? September 1 na, day off ko pa. Maabot na si Jo Marichan.
Malanding ng parachute niya. Excited ka ginaya dapat. Amo na siya. September 7, kung mapuli si Michael June. September siya mapuli. I Si think Dennis. very good. Namin ibla sa aton. Sa aton nga mga ARB. Abi ko October, September. Energy Fans Club bala kay nakabalo sila sa ila sa mga mga bagay-bagay bala sa daw isa nakapamilya, isa nakabalo sa mga bagay-bagay. Kita mo si Alex si balaan yung birthday ni MJS Caldero Candido Hildore. Taga sumag na siya Action Boy kag subong member na siya sang EFC kay ginpasulod ko na siya si Miss MJS Candido. Do bali, ato lang ba kasi mo nga iya nanay, listener gina yan, 96 years old na subong. Okay. Ato nakadto de? Away kakadto de. Ay, doon ako nakakadto siya. Kaya ginamblang ko siyang makadto di siya mga kuha siya coupon mong. So, wala lang ko kabalo kung nakakadto di siya. Pero siya na Iloya, 96 years old na nga listener gid sa Action Radio. Grabe ba, no? Bongga. So, 4 ka tuig na lang maano na si nanay, makabato Ay, na siya sa 100,000. Yeah. Or ba si 80 na lang, kasi 80 years old siya, nakabatan siya sang 20 na ginatag nila or 10. 10 ba lang? Okay. Ay, or actually ba si Hagna pa malalagoro or amo na ginasubong? No, ibang doon nag-process naman, I don't know. Kaya, Ma'am Van Mayo, aras na subong sa party bus. Gusto ko na mga party bus na Yung series, ang malada-bala mag-party bus sila. Mayo guri, suggest mo na kay Miss Jade si Balios ay Magmaskara Festival, may mo silang party bus. Party bus, no? Feeling ko, kasi feeling ko, lainon mo na yung mga bus, hindi na ordinaryo lang nga bus. At yun, ikla, imang guri, kami pulong kuha. Ang party bus usually, doga standing lang mo na. Standing lang, tapos may mga tables, nakaya mo na. Pahimo, tanabi. Pwede ginayin. Pahimo, request na lang kay Action Tito. Radio Party Bus. Sila kaya, bala ko lang si Tito LRY. Magkita kami. Kaya sa Saturday, may dinner kami. LRY. May dinner ka mo Saturday. With Lola Olivia. Lola Olive. Sige. Correct. Bel Ramos. Ang siling kong yun. Stand by na sa mga balita. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginapa-inventaryo ni Senator Amy Marcos ang lokal nga masibuyas Bombay nga puti para masiguro kung may shortage o kung ginatago lamang. Suno kay Marcos, dapat i-trace ang mga trader nga nagadala sa sibuyas Bombay nga puti halin sa mga lokal nga manguma kay hibaluon kung bala ginatago lamang ini sa cold storage. Paatag pa sa senadora kung wala sang komprehensibo nga inventaryo, hindi makapagawa sang maayo nga calibrated policy nga magasabat sa demand sang konsumidor kundi makahatag man katawhay sa local growers gikan sa low farm gate prices. Madumduman nga ginkumpirmar sa Department of Agriculture nga may kakulangan sa supply sa puti nga sibuyas Bombay sa merkado, rason para ila i-konsiderar ang pag-import sini. Gintawag ni Dr. Ron Jean Solante ang panawagan nga magpatuman sa gintawag nga overacting ni Dr. Ron Jean Solante ang panawagan nga magpatuman sa lockdown matapos na record ay ikapat nga kaso sa monkeypox. Suno kay Solante ang kaso sa monkeypox karon ang hindi pa basihan agon magpatuman sa lockdown. Ginsuwestyon ni Solante sa gobyerno nga pasangkaron ang pag-edukar sa publiko sa monkeypox virus. Suno sa infectious disease expert, ang monkeypox ang hindi mas makalalaton, hindi parehas ang COVID-19. Para kay Solante, temprano pa nga magpalayag kun bala may local transmission na sang balatian kasunod nga wala man sang travel history ay kaapat nga kaso pero yun ang posible nga nagpanugyan nga hindi magpanic. Plano naman sang Marcos administration nga payuhon ang produksyon sang asin sa pungsod. Sa statement gitbahig sang Office of the Press Secretary nga ang Department of Agriculture nga napangunahan ni Marcos ang manguna sa matikang kabulig ang iban pa nga ahensya sang gobyerno. Una, dire, gipasakaan sa Department of Trade and Industry ang presyo sang kalamay pagkaligad sa pilakatuig nga wala o ang presyo sang asin pagkaligad sa pilakatuig nga wala pagbago. Sa bago nga presyo, ang iodized rock salt yara na sa 21 pesos kag 75 centimos para sa 500 grams kag 23 pesos para sa isa ka kilo. Masobra 340 ka mga distressed overseas Filipino workers ang na-repatriate gikan sa Saudi Arabia. Nag-abot ang 344 tanan ka mga OFWs gikan sa Saudi Arabia sang Sabado sang gabi Agosto 27 sa bulig sa Department of Migrant Workers kag OWA. Sa isa ka statement ginpahag ni Migrant Workers Secretary Susan Ople nga mga distressed OFWs sang Sabado sa bulig sang repatriation flight akon flight nga ginpatigayon sang OWA. Lakip sa mga na-repatriate ang apat ka mga OFWs nga may medical condition kag 5 sa ila nagaantos ang mental illness. Dugang pa ni Ople ang mga OFW sa ipaydalom sa quarantine sa isa ka hotel sa Quezon City kay ipaydalom sa COVID-19 testing. Nagapadayon pa negosasyon angot sa posible pagkakas ang deployment ban sa Saudi Arabia. Suno kay Assistant Secretary Vinicio Legaspi sa Department of Migrant Workers, mayara sang advance team nga magabiyahe sa Saudi Arabia antes ang pagbisita ni Secretary Susan Ople. Hindi pa karon makahatag sang detalye si Legaspi bangod nagapadayon pa ang pagtuon kag konsultasyon. Madumduman ang DOLE amo ang nagpatuman sang ban sang Nobyembre 2021. Ginpatuman ang deployment ban sa mga household service workers bangod sa wala mabayaran nga sweldo sa mga OFW sa Saudi Arabia. Nagdangat na tuntog 344 ka mga distressed OFW halin sa Saudi Arabia ang nakapauli na sa Pilipinas. Natala na ang resolbahon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng LTFRB ang fair hike petition sa ginfiles ng jeepney operators bangod sa nagasaka nga presyo sang gatong sa Pilipinas. Ginpahag ni LTFRB Chairperson Attorney Sheloy Garafil nga sa bulan sang Setyembre mahimo nila ipagwang desisyon kung pilang isaka sa plete. Suno kay Garafil yara na ang posisyon o composition papers ng National Economic and Development Authority kag ginahulat na lamang ang memorandum ipagwa sa Setyembre 3 kag diri pag-aaktuhan sa ahensyang mahimo matabo sa una o ikaduha nga semana sang Setyembre. Action Radio Philippines Standard Time las 6:33. Good morning nandra kay Arnold Villanueva kay Jean Buarom. Kumare morning dress sa imo. Standby na kita sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod yapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabato. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!